panahon ni Madam Malo Paroco sang Seneco. Ma'am, evening. Welcome to Action Radio Bacol, Action Brian Morden. Action Brian, maayong gabi. Yes, ma'am. Pasensya ka sa disturbo. Pero, ma'am, anong natabo? Why kita, 6 to 6 dapat ang brownout, pero why kita nakabalik nila yun sa pila ka portion, Yes, ma'am? Action Brian, daw wala din natin ma-14, no, nga amuning matabo, kahit 6 to 6 ang aton nga na schedule, pero kaginang iba nga area nga supposed to be lipot na ang brownout nila, daw nagka-problema ang city nga Nuneco nga area, so naapektuhan ang kalisay naton. However, ang ato naman nga Mandalagan kag Burgos feeder naton, nagka-problema kita kay pag online naton, daw may nagproblema sa linya naton. So, ang aton mga lineman nagbalik naman sa old naton nga linya, so kung gina-process nila, kaya ang Burgos feeder hindi wala pang pasigahanan sa subong. Uy. Oo, nagka-problema ang aton linya. Kaya paano nagsumisiming kita sa bago, sa balang linya sa aton nga 69 kV bala. So, may problema sa linya. Amon ang why nagkagat ang pag-switch on nila. So, subong ginaano naman natin to mabalikan kita sa ating old na line para nga mapasigahan natin ang Burgos feeder. Kay sa last week, nagtesting na sila, wala din problema. Kagina, nagka-problema din sila. Okay, so mga what time ang aton sinigi na expect nga makabalik ini siya, ma'am, for the meantime? Actually, Action Brian, subong gina-process sila pag-transfer sang load, pati kalian, dugay-dugay, mapasiga naman sila. Kabay pa nga, wala lang balas ang kakati, nag-inulan, wala lang balas ang hasol. Mga linemen, 30 na. Sobra na sila ka-oras na kuha nila, ka-obrahanay nila. Yes, intindihan tama ng obra nila. Pero ma'am, ano nga mga areas gid subong ang pwerte? Wag gid kabalik ang brownout nga ini? Actually, Action Brian, Burgos feeder na lang, halin sa Alangilan, kakadto sa Villamonte natin nga linya, amo na sila ang wala sa suga, subong. Okay. Na-mention. Ang mandalaga nato, napasigahan ka na yan. Okay, namuno mo nga ibalik lang anay sa daan nga line. So, meaning, after sini, may next naman kita nga brownout nga ibalik siya sa bag-o nga line. Dason nga mga ano. Depende pa na, Action Brian, ta pa na i-assess sa paanay ang aton. Depende natin makakita men hindi na siguro bayo na mag-brownout. But anyway, sina-assess sa Manila, ang mga kung anong diferensya, ato man to atong mga engineers, atong mga linemen. So, wala sa datong talang dugay-dugay ng pasiga naman kita. Magambal kita dugay-dugay mga 9 o'clock posible, ma'am. Okay, amo na gina-process nila subong nga mapasigahan ang Burgos feeder naton. Sige, ma'am, ang imo panugyan liwat sa mga medyo do damo nagid subong nga pudag-pudag nga kon nga inbox di medyo buta gid. Silingko Seneco na gid maka-explicar. Wala naman kung dito pa huwag sang tawag kag sang chat kag sang text bala sa aton mga kauturan sa NPOs naton. Nagapangayli kami sang jutay nga pag-intindi kag pasensya kay tido wala bala naton ni na-expect nga mag-amuni. So wala man natin wala man kita nananian nga madugayan kita sa brownout, tititanan kita sa suffer including ato linemen. Pero tiga pa ila kami sa inyo pag-intindi kag prayers na mapadasi nga aton nga pag-restore sang line naton. Sige. Ma'am, salamat din sa time ng gabi. Thank you, Dr. Brian. Thank you, good tayo. Salamat, good and good evening. Evening, ma'am. Action Firing Line.